Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Hey, isa naman kamaayong udto sa tanan. Ari naman ang inyo palatuntunan kada Domingo. Subong Oktobre 10. Wow, October 10, 2021. And again, we bring you your favorite program, Get Closer. Sa aton halangdon kag palangga nga Congressman Honorable Greg Gasataya. Well, ari naman ta kag syempre as usual gina-remind sang aton nga pinalangga nga congressman nga dapat aton gid sundon perming ang minimum health protocols. Bago ginasunod di permiya ni Migo Henrya ga panghugas gid sa permi kamot tingala ko gagawa ga balik-balik sa sulod di sa sa may technical room kay gali amo na sakto na panghugas kamot, wear your face mask, your face shield, importante kag syempre magpabakuna. Amo nang kinanglan gid sang isa kag isa sa aton para malabutan na ang ginatawag nga herd immunity. Kag tiara lumanggani ang natawag nga booster Nati ang iba nagpabakuna earlier so nasubrahan na 6 kabulan. So may tendency nga sining nila na wala na efficacy ang vaccine. Amo na nga dapat may follow up. Pero syempre aton nga vaccine, amat-amat man nga nagadamo ang supply sa aton nga pungsod. Gabay pa nga in a way, matagaan gid sang nagakaigo ang tanan. Okay, kag syempre pa, ako ang inyong alagad, si wala pa na rin pakilala, Rod Simon, sa tanan nga gapapati sa DYEC Action Radio, kag sa aton nga FB page, worldwide. Kag syempre pa, mayong udtuda sa aton nga station manager, si Aksyon Nona Di Maala Magbanwa, kag aton nga news chief, si Aksyon Rex Cantong. Kag syempre, damo na ni subong ang amat-amat ga preparar na para manyaga, kag ang iban guro ka panyaga na gid. So, updan nyo lang kami, parang tagaan namon kamo dugay-dugay sang update sang aton nga Dolly tupad nga ginapatigayon sang opisina sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag masiling na tono nga natapos na ang aton nga filing sang Certificate of Candidacy. Pero may ginatawag pa sila nga ng ng Certificate of Substitution. May amo pa na. So, munang kinanglan nga hulato naton ang tanan nga proseso kag magasiling kita nga sige-sige na kag pangamuyo kita sang palabuton nga eleksyon nga isa ini ka matinlo nga eleksyon kag para man sa buwas damlag sang mga pamatanon sang tanan nga pumuluyo sang Pilipinas kung mahal. Okay. So, sa hindi madugay, makaupod naton ang aton congressional staff, si Sir Jonald Andrade. For the past weeks, mga pila ka Domingo nga upod naton ang congressional staff man nga si Ma'am Jovelyn Canoy. Siyempre, ari lang kami di para magpatpat sa inyo sa mga informasyon nga dapat nyo mahibaluan nga ginapatigayon sang aton nga congressional office. Padayon ng aton nga medical, hospitalization assistance, ang aton nga burial, padayon ina. Kag siyempre pa on hold na ang aton nga nga scholarship programs sang napila ka mga
sinimana na istorya nato ng mga CHED scholars, amo man ang TESDA scholars nga nangin very appreciative sa bulig sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag siyempre pa ang iban nga gambal ba, diin ka pa, scholar ka na, may allowance ka pa, may toolkit ka pa nga mapuslan mo gid sa imo matag adlaw nga ginahimo. Kag siyempre pa kag ari na siya kag maistorya na naton. Ladies and gentlemen, to all the listeners. Okay, sorry na si Sir Jonald Andrade nga magpatpat sa atin kay kabalo ko damo sang mga proyekto nga ginpatuman sang aton nga congressional office ang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So sir, medyo relax lang akin do kabalo ko magpasaka din sa istasyon kung gadalagan ka mahulo hapo ginman na. Okay lang kay take your time. Wala pa tagadali ato man ang tanan nga tiyempo subong kag sugiran mo kami sang ayhan sa hindi madugay sang tanan nga mga nagakatabok ang mga i-update mo kami sa mga proyekto siyempre sang aton nga Dolly Tupad programs kag kung ano pa da nga pwede naton madugang nga mga information nga ginaubra sang aton nga congressional office. Hindi ko yung magambal nga Lunes hasta Biyernes lang niya from Monday to Sunday. Ara gid kag wala nagakabatyag kapoy. Obra. Sige lang, go. Kay ti gahatag sa aton sang maayo nga ehemplo nga aton nga Congressman Greg Gasataya. Ay, ambot grabe gidya daw masiling ko gidya nga daw wala katupong kung ako na yung nga personal view in terms sa pagserbisyo kag serbisyo lang gid. Well, kagina ganito na ko lang na agyan sa FB page ko nga ang i-adlib ko lang ang barangay office dira sa barangay Banago. Katahom-tahom. So congratulations kag si Congressman ato gidto kanami gid. Adlib lang na ya. So ari na ladies and gentlemen, daw medyo na sa sir. 1 2 3 inhale, exhale. Sir, maayong udto sa imo Sir Jonald Andrade. Hello, may hugto gid Sir Rod nang sa aton man nga mga technical team nga bulig sa aton kada Domingo. Si Action Henry kag si Action JM. Kag si Action JM. Good afternoon. Sa aton mga tagpalamati sa kahanginan kag sa aton Facebook live kag of course ang aton gid nga pinalangga Congressman Greg Gasataya kag si Mamayta nga nagasuporta gid sa aton Sir Rod sa kanan nga ginahimo naton. Correct. Aragi ko da iya. Kag nami pa gid sir, pwede man naguro makakasa ni mga face shield para mas athagid na mabatian ka sang tanan kay. Okay. Ako man ang isa. Damo. Layo man ta. Damo gid interesante subong makapamati sa imo kag matagaan mo kami sang nagakangay nga mga impormasyon sa Dolly Tupad sang aton nga Congressman Greg Gasataya. Yes, Sir Rod. Sa liwat, good afternoon. Actually, on my way going here, may ara kita isa ka emergency nga ginagawan. And nalipay kita bala, Sir Rod, because may mga sitwasyon kung kaisa nga may mga choices kita bala, Sir Rod. Doon na-learn ko gid nga sometimes ning may mga irisgo ka gid, sometimes may mga hatagan ka gid priority. Pero actually, pwede mo siya mabuhat both ways. Kag di pa nga muyuan mo gid siya kay Lord. Kag tapos ning diri ko nakita sa opisina ni Congressman Greg Gasataya nga sa tanan nga tion ang tawo kag ang emerensya wala ka katulog. Correct. All that time may ara. So biskan diin ka ano man oras. At any given time. That's why naripagid kami pala kay amo ginaging napa-instill sa mo ni Congressman Greg Gasataya nga tagsa sa aton, may mga kanya-kanya man nga responsibilidad. Correct. Kag naintindihan niya na. But on the other hand, ginapaatagya man sa aton nga
ang mga tawo nga nagapangayo sing bulig kis wala gid may napiling nga oras tungod nga hindi taman niya mapakta ng mga emerhensya nga matabo. Correct. Pero ang amon lagi siya nga good news kay last ko din nga kadto sa Rod na-review ko. Well, matagaw na gali. Dugay man, yes. Kaya daw nakalima sa akon si Mama Jovelyn. Yes, Kaya mo to sa mga update nga mga impormasyon sa mga infra projects, sa aton nga CHED scholars, sa aton nga mga TESDA scholars. So katapos bala sang nagapasunod nga mga helikoton nga ginubra, ginaubra pagid sa aton nga congressional office. Yes. So, sang i-review talaga ni Sir Rod, no? Yeah. While having our discussion, miyara, kita galing prepare nga mga pictures nga paano naton kay Sir JM nga throughout sa course ang aton nga pagpatigayon sang DOLE Tupad program o kung sang aton nga Emergency Employment Assistance Program, aton gid gina-capture ang tanan nga tion agud sa aton nga end nang makita tabala ang kalipay kag ang yuhom sang mga nabuligan. Yes. So just to have a quick review, Sir Rod, gali, no? Okay. Last August 15, the last time that I went here. Kadasig lang, Sir Rod. October na. 76 days na gani, Christmas na. Kadasig. Sige, sir. So, last August 15, 2021, we had our releasing of checks sa aton nga barangays at 21, 31, 37, 40. Amo nang aton ngaging report. And then, Sir Rod, I'd like to, pagkabuwas na gali, August 16, mayara, man kita dayon, releasing sang checks sa barangays for 34 and 36. So, party, paini sila sang second quarter natin, Sir Rod, nga sa dalayo natin kadamo, kita may ginaano nga mapatigayon, gid sa gilayon, kiti ang isa, pagiging nga kanami, Sir Rod, kay personal, ni nga follow up gid ni Congressman Greg Gasataya. Siya mismo, no? Yes. Wala sa kasakuon niya, do ginatingwaan niya gid nga butangan gid heart ang pagserbisyo kay ti amo na ang naanda naton nga pagserbisyong may puso. Kana may kay siya gid personal nga nagahikotar. Yes. And next August 17 nag-payout kita sa Barangay 21. Okay. So, lang kita gali-emphasize, no, during sa time, bala nga, ning nag-payout kita, kada mag-payout kita sa road, ito ka namin, makita, bala nga, sa amo nga pamaagi, kada mo kita may nabuligan nga, mapasudlan ang ilang nga kinananon, kag bulugasan, man di sa kapanimalay, kag very evident kid sa mga tsura nila. Kag sa mo nga panyempo, inabalang madali para sa imo maghambal, madamo gid nga salamat. Yes. Pasalamaton kay gid kay maski paano bala no baw kanami Sir Jonald nga kay damo ng barangay gid na bisitahan mo sa sulod sang sobra lang isa ka bulan. Okay? Yes. Sir, padayon. And then sa August 19 nagatagman kita sing paghinunanon o coordination sa barangays 4, 34 and 36. So kadungan man no sang ini nga mga barangay. Neighboring barangay. Yes, And ang aton gid nga focus ini is before sila bala Sir Rod mag go sa ila work sa review ta lang nga mapaathag sa ila nga kung sa una before ta mag-work orient lang ta gina-train. So kung naman niya Sir Rod mas ginapa-highlight ni Congressman Greg Gasataya ang mga nagakaigo nga health protocol. Amo ginang iya gusto. Yes. Kay kabudlay kung may magmasakit isa lang kung baan nakamuda yung tanan sa sulod pa ni Malay. Yes, Lord. Kagbilog na nga barangay dayon. Yes. Hindi man malikawan. Well, tuod na nga ginadaw di gina-discriminate na kamo. Di, pag ikumalatnan, pag itang bilog nga barangay. So, amo na ba lang laton-laton kuno siling nila? Yes, sir. Tapos? Yes, and last August 21, nag-payout kita sa Barangay 31. Wow. Yes, kadamo, gid sa mga nabuligan. Then, pagka August 23, grabe, Sir Rod, no, sa isa kasi mana, pilagid ni, kay tungod nga gusto, gid ibukbo, gid ni Congressman Greg Gasataya, ang mga bulig nga pareho sini, kay tungod nga ti kalabanan, gid apektado sang pandemya, Sir Rod. Kag hindi lang niya sa siningatin on. This has been going on. Yes. Kag sa mga nagliligad, pa ang mga tinuig, ginasigita lang. Yes.
And last August 23, if I'm not mistaken, this is Saturday, Yes. even in the weekends, Oo. nagtingwa kita ka mag-payout sa Barangay 39. 39 Yes, naman. diri sa may ano yun? Basta neighboring na sila Yes, sa may neighboring. 34, 35 sila Yes. na. Oh. And Pero beta ka nga daan makita sa bawang ka nagalalabot. yes, Oh. amo man na karon discuss tagali sa Rod Oh. kung for we mo ko gakita sa lain-lain nga mga Lugar, oo. Yes. And last August 25 sa Rod, parte sang aton nga pag-implementar sang sini nga programa Yes, ang sir. mga pagpapatsag sa mga benepisyaryo kag sa mga barangay nga ti ihara kita sa ila nagaupod. Yes. So kaupod sang sini nga programa amo man ang pagbisita naton sa ila community service. Kay ti gapati ko bala sa road nga ang mga inadlaw kung gainupdanay kamo basta ga-enjoy kag And speaking of enjoy, Yes. this thing inibigay ibutang mo pag ho Oh, sus. sa imo nga imo nga ulo. Sige, tama man sa try be. Na. Okay. Bati on? Yes. Yes. Sige, sir. Parang announcer. Ayos. Okay, tapos, sir. Okay. And then isa ini ka pamaagi no nga aton gid ipalabot sa ila nga wala sila nagaisahanon. Okay. Kay tungod gadugang pagit kumbaga ang pagpalabot ni Congressman Greca Sataya sa mga programa nga hindi lang ini. Kiti usually magkadto kita sa iban nga mga barangay sa road nagapamangkot sila sa mga nanasari nga programa nga biskan pa paano may mga ihibalo kita nga before sila magkadto dito sa opisina mapreparahan na nila. So aside yang nga ginaakomodar gid sila didto mag-abot aton gid sila kinatuytuyan ginahatagan sang mga nagakaigo nga pagsulundan nga para pagkadto nila lang nakapreparar na sila nga daan. Correct. Yes. Yes. Dasig na lang Yes. kay ginalikawan sa aton nga congressional Yes. office nga tumpok-tumpok to ang mga tao. So, amo na ginalikawan. That's why nga ginahatag nga daan sa inyo ang mga nagkaigo nga dapat nyo kumplituhon nga mga requirements para na-fill upan nyo na. Ang do kadto mo na lang to bala, you just wrap it up nga ti may papirmahan kag may ipa-receive ka. Amo nang nami, no? Amo nang Sir Jonald, no? Yes, gid. Yes. Kag I believe ikaw pagid. Kada maglabay kada ano si Sir Rod Simon man natabo ka lang sa ta syempre hindi tagid sila matalikdan bangod nga Yes. yara kita sa kag isa pa ng ang aton Congressman Greca Sataya and every time nga may mga malabyan iya man na iya nga kumbaga pamatasan gid siya nga ning biskan sinuya istoryahon niya na. Correct. Kay tiga pati siya nga amo to sa na-mentionar ko kagina nga ti biskan diin ka pa ang imirin siya ara kag ti it's a way of giving them the opportunity to get to know sa mga proseso kag mga steps para That's hindi right. sila mabudlayan. Yes. And Oo. to continue amo to sa Rod nag-atag kita ning pagbisita sa Barangay 36 kag kita man nagbisita sa Barangay 4 sang August 28. So sa kada maglipas ang mga inadlaw nagatingwa gid kita no nga tanan ini sila aton gid Akomodar. Yes, maakomodar gid kag ti kung tanawon mo sa road sa kasakoon sa opisina Oo. ginatingwaan gid ni Congressman Greca Sataya nga butangan gid simpo ang tanan nga ini. One thing nga na nami ako gid sa congressional office, kundi may nadula akong angkol. Nag-upod lang kuya sa akon nga ng kasin. Pag upod ko sa iya, ko pila kagida ha. Tapos kumplituha lang ang imo mga papeles. Amo nang nami bala nga dasig. Wala kuskus balungos nga. Daw inang kung mahimo palang aksyonan dayon nga within the week ma-address ang imong mga concerns. Unlike sa ibang opisina nga daw medyo ops, dumaamo ka na anay. Daw mahulat kag gid bala. Yes. Tatamaan. Yes. And ang aton kani Sir Rod no sa dugang mo gali. Yes. Akon man idugang nga kung kaisa miyara kita ka-experience bala nga miyara gid man dapat correct sa mga dokumento. Okay. Pero aton ini ginaapathag nga ti parte sang pagsulundan aton gid ginahatagan si emphasis nga amo gini dapat because at the end of the day
ang panggobyerno miyara kita proseso nga ginasunod. Yes. So, amo na. I agree. Yes. And to continue, Sir Rod, kadasig kay September na dayon. Dasig September na. September. Bago mo yata ng September, ma-break na ni kadali. Yes, sir. Kaya ito tagit si Jacqueline Marino. Maying udto ko na sa aton. Maying udto man. Rosalie Alterado. Salamat. Ana Sinoro. Maying udto ko na sa aton nga duwa kay Kong Greg sa Taya. Kay pagkid? Michael Villasor. Thank you very much. Action Rod. Kisa tawag mo ganyan sa imo. Ano na? Action... Action DJ. Action DJ. Karami, no? Action DJ. Kaya mo, Action Rod, happy birthday kay Veronica Gregorio. Kag, pwede pakanta happy birthday song. Pwede, pwede. Katanta ka ba Happy birthday to you. Yeah. Agalin mo na kay Kong Greg, Sige, Yes. padayon. Yes. Basi may shout out ka. Yes, miyara gali. Asaliwat no, amon gid gali greet ang ginatamiyaw nga aton nga pinalangga Congressman Greg sa Taya. Sir, biskan ano mo kasako, believe ko ni pala sa chimpo ni sir mo kay grabe gid mag-manage nga tanan maanhan gid. Si Mamayta upod namon sa opisina, correct. si Miss Yam, si Ma'am Sweet nga grabe gid no nga. Kami nga team nila, no? Yes, biskan weekend Buligay. walahaw. Ara kita yon. Salamat man no. Kay Miss Jove, kay Attorney Mark, Steven Mayo, kay Kagawa Gerald Tana, good afternoon sa inyo. Kay Kuya, Barangay Kapitan sang 31 nga gapamati gid. Okay. And of course si Ma'am Rutel, si Sir Steve, good afternoon kay Ma'am Rutel nga Sige. biskan ano nga kasakuon man nagayatinguha man nga makatawag man sa aton nga nagapahanumdum gid nga halong doble gid halong na do kanami gid kay ti biskan ano ka serbisyo mo dapat ti ginhalungan ta man naton lawas. And of course kay Miss Mel, kay nang Candy, kay nang Irene, kay nang Jenny, kay nang Roger, kay Sharon, sa among mga drivers, kay nung Raymond, Okay. kay nung Bimbim, sa kagkanami, no, kay nablang sa kadamuon, kaysa aga ni ka pamangkot ng iban nga tao, Sir Rod, pila ka mo kabilog sa congressional staff? Kadyo. Tayo Yes, lang, pero yeah. daw. Makibot sila, jutay lang kami do iyo. Grabe no, do sin kabilog ang kaobra. Damo-damo mo, kati kung reporting lang yan sa damo mo mama sila na grabe no tinguaan no because again kinabutang gid ni Congressman Greg sa Taya ang tanan in place and amo na permi ginabesawon pangamuyuan gid ang tanan Mga ano ka mo, dedikado. Amo na dedicated, kaya kag devoted ka mo sa inyo, bra. Si Elizabeth Malakagamala, classmate, thank you so much. In regards mo kay Father Bong, yung udto man sa inyo, da kag sa bilog nga pamilya. Kay Douglas Porter, bata ni Donna Porter. Ay. Ato sa Amerika, pero kapalantaw sa kuno sa aton. ay hello ma'am good afternoon Ay, hindi, Kamusta? si ma'am wala na Ay, si yan. ma'am. Si sir, si bata yan. Douglas. Oo. ang ari di Hindi, ato na sa Amerika, si Ma'am Donna yan, medyo nagpahuway na okay, okay. For good. So, sir, padayon ta ba? sige. Ano ta ka? Sir, sir. Sige, Sir, sir. Sige. September 1, 2021, pagkatapos ang aton nga pagbisita sa ilaman, kita nakatagid sige leyon ning sang payout kung sa ilang nga sweldo, release sa ilang financial assistance sa Barangay 36, Barangay 34, kaga Barangay 4. So, pagkatapos sina Sir Rod no, sini naman nga before ko mag-proceed gali sa sini nga October, Sir Rod, sige, pwede, gid. October 7, last lang gid Sir Rod, nag-orient kita sa Barangay 19. Oo. Yes, nila nalapit sa Nakita ko Burgos. to, yes. Yes, and October 8, on the next day, gid ayon, the very next day, nag-orient man kita sa Barangay 29. Wow. Yes. Kag sanging talikdan gali nga September 22 balikan ko kadali lang Sir Rod, nag-atag man kita paginunanon sa Barangay Mansilingan. Yes. Dako nga barangay. Ayawan ka mo da. Oo. Sus. Pero Sir Rod, speaking sa ayawan, actually, somehow, pero subong, gina-request gid ni Congressman Garaga sa Taya para stricto gid nga mapa-implementar ang minimum health protocol. Ginatunga gid
ang aton mga benepisyaryo kung magkinunano na yes. ga-follow kita sang minimum capacity lang sang mga ma-attend kiti hindi gusto nga marisgo gid ang kabuhi sang tanan because although nga ginatingwaan taman nga may istorya sila, maupos sila sa anon pero mas gina-priority ni Congressman Greg sa taya ang safety sang tanan. Ang ibang nga daw wala lang nga sa ila. Muna gini sa mga jeep magsakay ka daw, lapit-lapit na lang, no? Daw ka ang tinuparay nyo bala daw. Hindi na touch me not, kundi touch me na. Touch me na. Magkatandugan na, nagiging dapat panumdumon sa mga driver nga kung magbalatian ka COVID, hindi langulango. Yes. Amo gani nga medyo nakapatayog sa ato na sang mga nagligad nga inadlaw na dula ang ato nga commissioner sa human rights. Ay, mo na nga daw ko Lord, 57 pa lang. Si Sir Chito Gascon, amutong ko Lord, tuod gidyan no. Taning iban amo na bala nga gusto gini congressman pilit yagid nga kung pwede palang please sundun talang ang minimum health protocols. Kaya iba niya madasok. Yes. Gusto hindi ta magutom, pero kung masakit naman ta karon, masubra, no? Sobra ang gasto. Okay. Thank you, sir. Sige, sir. Sige, Meron pa. sige, sir. Ako lang gali greet man ang aton mga barangay staff. Yes. Kag ang mga focal person naton sa kada barangay tungod nga sila ini ang nagahatag sa aton sing pagbulig man sa pagproseso sang sini. Bala ka Sir Rod sa liwat aton lang gali ginaklaro sa liwat and then diwat-diwaton tagi ni Sir Rod nga ang pagpili sang mga benepisyaryo sa kada barangay aton ginahatag sa kada barangay gid mismo o kung kumbaga sa panguna sang aton mga kapitanes kag sa mga kagawats kag sa staff kay tungod nga sila ini ang nakabalo kag naka-identify sa mga pumuluyo sa ilaman nga barangay. Kagaway naman na sila nga dapat ang buligan ang kinahanglan gid. Yes, and paliwat-liwat na naton sa ila Sir Rod because biskan balo ka hindi ni sila nga hindi magsala mo because after ni nga mapilian sila gina-verify pag ni Sir Rod for disqualification o kung kumaga for example may mga qualification nga hindi kwalipikado ang amo nga benepisyaryo. So amo ina kauti ang ini nga pag-ubra. And gapasalamat gid kami sa staff sang kada barangay kag of course ang mga gahanson manaton nga mga kapitanes kay dili mo bala makita Sir Rod ang pagigugma sa pagserbisyo balo ka hindi ni makita sang iban bangod nga ti ato niya sakripisyo man kay tigimpili tani pero ti gusto ko lang gid pasalamatan sila kay ti mga silent workers and mga silent warriors. So before kung silent heroes subong warriors dana kay tungod nga aside nga gaobra sila ginarisgo man nila kabuhi kay ti wait kabalo kung sino ang career Sir Rod. Kaya hindi man na pwede sir nga inabalang ara tabi sa congressional office tapos na diretsyo lang takit hindi man ta aware what's going on in the ground sino ang mga concerned nga pwede naton matagaan sa nagakaigo gid nga atensyon mas nakabalo ang mga kapitanes amo naga-coordinate gid ang opisina sa ilaman para matagaan nila nagakaigo nga mga data figures, bala mo nang ginaubrata gid sa nga dapat aware gid sila ya. Yes. Pero bisa mo nagligad itong may nagpositive. So what I did is nagpabalog ko ya kay kapitan. Kay hindi miya pwede nga ako si Rod Simon madiretso na ko sa opisina ni Congressman Greg Sataya. Ipaagita gid kay kapitan. Gatahata kay kapitan si kapitan to ya nga dapat ang ma-coordinate matawgan man sa congressional office kag para ma-verify. Kaya hindi ba na pwede nga matawag ka lang to do sa abi mo, amo lang nakadali. Pabalo ka lang, respeto nang natawag mo kag nagakaigo kag nagakaangay nga koordinasyon. Yes. And speaking of coordination, Sir Rod, akon gali i-greet danay sa liwat atong mga barangay staff, mga focal person aton and ang aton nga mga benepisyaryo sa mga masunod nga barangay. Okay, so, go. Sa madali nalagid nga tion kay tungod again sa na-mentionar namon ni Sir Rod nga ginatinguan gid ni Congressman Greg Sataya nga personal ini
i-follow up. Amo ko gani paano ni mapasulod ni Kong Greg ang iya schedule man, pero ti ginatagaan niya gid simpo. Anyway, aton gid kali ginatamyaw ang aton mga future no nga mga beneficiaryo lapit na lang gid barangay 6, 13, barangay 20, barangay 26, barangay 28, barangay 32, barangay 33, barangay 38, and barangay Montevista. Same man sa barangays 8, barangay 10, barangay 14, barangay 27, barangay Alihis, barangay Estefania, barangay Singkang Airport, and barangay Mandalagan. Again, kita nagatinguha nga mapa-fast track ang iningatanan kiti ginatinguhaan naton magsunod sa proseso and ang update man sang mga kaupod naton sa Department of Labor and Employment. So akong gina tamyaw man ang mga focal person sang kada asang aton ga Department of Labor and Employment. So gapamati man sila no. So hello, good afternoon sa inyo kay Aye, kay Brian, kay James, kay Paul, kay Kazel, kay Kenji, kay Nika, kay Miss Eds, and of course no, sa kay Ma'am Agnes, and sa very dynamic nga si Ma'am Watts. Good afternoon, gid. Salamat gid sa inyo. Mapasalamaton gina sila nga nalawagan man sila. Being recognized kiti kanami nga the sweetest name ko nung the sweetest thing you can do is by calling someone with his or her name. Yes. Si D.M. Ganto, Di Palobos, pre, thank you gid for listening. Kag si Judy Pellejo, salamat Judy. Pero may kikidjagalantaw kabalo ko na. Kag si Nang Celia, nga sa ara da sa tupad mo. Sa tanan nga mga taga-barangay utoda sa Pulupandan. Nadamo mo di mga pariente sa Bacolod. Kag diraman siyempre si Joper, hello. Kanday TILC. Ang ako na pariente, pareha pa kami ngalan, pareha pa ginapilido. Rodsay mo. Hindi Julius. Julius. Kay Julius ka mo, Julius Ulgasan. Wow, nag-abot sa dikiti. Okay. Para Manila, budlay giman na pangabuhi. Ito namin mapuli na nagdani sa inyong hometown. Thank you si Josie, hello. Kanday Dax sa Victorias. Kag sa mga Paloma family, Kamurante family, Pailanga family down Silay City. Kag si Joseph Diching, I'm sure you're watching right now. So with Maricor. Okay, so kanami nung sige pag ito ang Dolly Tupad, kag hopefully anong pinaka target mo naman nga barangay. Oo. Sige, Sir Rod, dasig lagi Sir Rod. Sige, go ahead. May pa sa aton page, may pa greet sa kay Manang Rachel Sadaya, kay Chris Trojo Sagal, hello, sa Country Home Subdivision, damo ko na may pamati. Kag ginahulat gid permi namon ang show ni Sir Rod kada Domingo. Ay, salamat gid. Hello, good afternoon sa inyo tanan. And balikan ko gali Sir Rod, ning subong nagahikutar kita sa mga barangay nga mga na-mentionar naton, and balikan ko man to kagi ng point mo nga ning kakakita mo ko. Okay. Adlaw lagi dia Sir Rod because isa lang gid ang gusto ipalabot ni Congressman Greg Sataya. Ang ini nga malukang ini nga programa Sir Rod nang ginakigangot ni sa kabaranggayan. Correct. May mga nagakaigo ini nga proseso kag kung kaisa kinahanglan tagid sang pasensya, kag dedikasyon. Kay kung wala ka na Sir Rod. Balon kay ginaperme. Hindi kag correct na sa hindi kag diya makuan. Amo na siling ni Ma'am Jobilin Canoy damo sa matag lugar. Kama. Nami ako na term mo. Tahom. So well, kita na pasensya. Yes. Hindi na pwede kabato, daw wala na lang. Kung maka-explain karta enough na, then kung pwede pa lang maintain bala na tawag mga cool ka lang. Yes, speaking of cool ka lang, Sir Rod, no, miyara kita ka na experience nung inablang miyara kay sa sitwasyon nga kung padaluman mo ang problema, malunod ka gid. Correct. Sakto na. Di kakabutwa. Ang pinaka na-learn ko syempre hindi man lipod sa aton nga kung may problema ta syempre yung solusyon dayon ginapaminsar ta pero
na-learn ko even since college sa road no nga importante gyud pagpangamuyo. Kay nablang kung sugdan mo pangamuyo, bibis kan nakauna ka na paminsas ng solusyon, kung pangamuyuan mo do inablang smooth sailing lang blang hala amo ni gali, pwede man ni gali. Do ka mo na dapat you should be on top sang sini nga mga desisyon kag mga problema kay at the end of the day hindi man niya mga judgment, hindi man niya mga opinion nila ang mamatter. Kaya para si mo, Sir Jonald, you are very young pa. Compared sa akon nga, siyempre, aran ako sa middle age. Nang masiling ko nga, mas ko, nangin pasensyoso. Sa unay, bloody ko, pero subong nga matamat ako nga daw, gaisip ka dapat, bago ka mag-atrakar do, maisip ka 1 to 10, to para hindi ka hindi ka overpower yes. sa mo nga mga emosyon. Amo nang sakto gid kag ti maski din nga interview, maski din nga mga ining any platform si Sir Congregya inabalang kung sa Tagalog pa napanatili niyang maging mahinahon. Yeah. Importante, ginaya may nahon ka lang, Yes. sakto na nga daw, bayda, hindi ka lang kung mga kig ka dadayon, mag-react, ikaw pa maguba. Yes. Kung anong ginhambal mo, ay, gali sa akon. Yes. Gadugang Sir Rod, gadugang stress, gadugang pressure, ngan ablang kung hindi mo man nagali pagpaminsaro, hindi man gali makaapekto gid sa imo. Galing kiti gasamo siguro sa amo nga time kag ti dugangan ko ti Sir Rod ang hambal mo nga hindi na pabayaan na lang aside sina Sir Rod no inablang syempre kumaga hindi tabi para riyo sa pagtulok sa isa ka butang. Correct. Kung anong nakita niya to maybe wala ko nakita. Maybe nakita ko wala iba na nakita. Ang pinaka nakita ko maka-meet halfway is to listen to one another. So wag sinigid sa imo ni Ana Sinoro correct gid pangamuyo gid. Thank you, Ana. Oo. And speaking of, amo to kagina Sir Rod balikan naton gali no. Kagina ning ging review ko man ang mga barangay nga tungod nga ginatinguan naton nga ma-monitor and at the same time nang mapasiguro nga mapalabot na gid ang ini nga programa. Amo na nga everyday kita ga-hashtag buhay fieldwork. Amo na Sir Rod because ari ang isa sa pinakagusto ko gid nga ipalabot sa ato mga tagpalamante. Kabalo kag ka-inchindi gakabat siya ni Congressman Grega sa taya nga hindi lang ni amuya ang trabaho sang barangay. That's why gusto niya gid nga ang opisina kag ang kabarangayan magbuligay agud ti kung tanawon mo ginapadasig ang proseso. Correct. Kag wala sa siling nga galagday ang aton lang gid na di kis ang pasensya man naton nga inablang hindi sa tanan nga tion kag hindi sa tanan nga oras mapadasig bala sa giliyon because may again maginaagyan kita nga mga proseso kag may mga pagsulundan nga kung sala ginasulit naton pero again ang pagpili sa mga benepisyaryo iya ini sa parte man sang pag-ordinasyon sang barangay kiti after nila pili again i-verify na to tapos kung may ma-disqualified ibalik naman so may amo kita sina ang akwan kag ti hindi man ni naton mapa-ensyende gid sa tanan kiti kumaga part niya sang pag-ubra kag pag proseso sa mga papeles ngati kami lang gid kumaga ang natungdan do amo na siguro Sir Rod kag hindi gusto ni Congressman Grega sa taya nga mabudlayan ang mga kabarangayan that's why kung adlaw-adlaw nyo man ko kakita because ginatinguan naton nga ma-monitor ang ini mga programa nga hindi bala Sir Rod magbalik-balik, hindi mabudlayan kay si Kong Regby hindi gusto bala nga dapat pagkadto niya amuna na dayon do gusto niya bala hindi na magbalik-balik ang tawo kay ang oras, ang tiyempo tapos kay kung bululigan ka ang pamatsyag mo na iya do inablang blanco ka na inablang wala ka bala kabalo nga hala maano ko ni man that's why thankful gid ko kay under ko bala sa liderato niya kag permi ko rin ginahambal sa iyang sir for me hindi kaya government official you are a public servant because your heart to serve is more than the expectations of everybody else around you kag ako ya makita tagid Sir Rod no wala pa kuya sa opisina ni Congressman Grega sa taya
ang sahi sang pagserbisyo sa publiko kag sa pumuluyo lain. Kagakuunta nga ikaw, ati ako biyari lang ko di sa iyang Get Closer nga program, ano man ta mo, inabalang kung ano aton gawi, kag daw libagon ta, we are not in complement of the good Congressman Greg Gasataya. Basya balo nila, kasuplado man na sang mga tao yan. Amo ni amo to kalain amo na tinguan tagid nga as much as possible everything is under control, tapos mahinahon lang man ta kati budlay mo ngati buot ila na boss ila nga congressman, pero ang congressional staff mga suplado na da, so, hindi nami amo na nga atong ginatinguan gid. Kag siyempre pati gani si attorney Mark Mayo Yes. sako kag arag o pudgit sa iyo abogado na. Yes, ari naman yan, Sir Rod. Oo. Wala gid gani, may nag-mention naman, no? Oo. Nagamba nga, ay kamusta ko tigali ka Attorney Mark, Stevie may we're of the night kami ni Attorney Mark because kung sa iban man da nga kakakita sa amon kis gain of the night kami na because kanami bala Sir Rod sang sining team ariyo. Yes. Ang programa ni Congressman Greg Sataya kisa may mga teknikalidad ini kinanlanta sang expert advice man nga mapadasig ini. So gapasalamat gid kuya personal kay Attorney Mark Steven Mayo. First no ako manong-manong ko ginasa. Kag hindi bilalain sa iya nga inarbiskan gani kaagawon. Kung kinahanglan gid bala nga may mga urgent. Ga-take up sang call. Kay gusto niya, parius kay Congressman Greg Sataya, kung anong pagturutudo nga pagserbisyo, amo man ang sa iya. Because naintindihan niya mo, kumaga hindi siya lain sa aton nga, hindi abala makita. Kay gaupod siya sa akon, makita niya gid ang tanan nga ginagawi naton. Kag ginatinguan niya nga mga teknikalidad, mabutangan gid yon sang sabat. Kag masilita si Attorney Mark Mayo, gidya? Medyo abanse sa natawag nga ano dapat himuon, ano ang dapat pag-attack sang problema nga amo ni. Yes. Nga mo nang matahom ba lang intelihente ang upod ta kag maski hubin. Yes. Galing ka vast na ginasang experience kay at an early age kabalo man ta nga sa iyang life story ka very inspiring gid. Yes. Nakipot gani mga amigo kung araman sa media ay hala friend magali ka mo rod ko friend ko man na so everybody's friend. Amo na ka nami gid. Kagti from a humble experience to public service as the SK chairperson sa Barangay 22. Yes. Amo na nga nangin staff man no sa opisina ni Congressman Greg Sataya kati plus pagid factor kati si Papa Yaya ara man sa serbisyo publiko kumaga gaad pagid ang perspektibo niya nga kati kung kapatid ko ni Sir Rod, that's why ang training and development gasig-sige na siya mo kung may nabalaan ka subong kag kung magdugang mas galapad ang imo nga pagtulok sa sitwasyon. Kaya masining kaya ti positibo kag namin gidya nga nagtupa sa sa right person amo na si Kong Greg Gasataya. So natuytuyan siya natuduan sa mga nagakaangay, nagakaigo nga ulubrahon anong dapat nga ika nga ano ba lahaw everything is in order, systematic kanami no. So ano naman ang daw amo dabi pa mangkot na ko liwat if you don't mind anong masiling mo ihan nga sunod nga barangay ang imo target din ka naman nga mga area kikis mga number barangays daw medyo mahuluhapos mo jutay lang sang imo atinderon pero magsiling ka barangay Binamonte barangay Banago barangay Mansilingan barangay mga lagko ginasiliya ari amo lang ginasiliya ho ang aton barangay Alihis ang barangay Estefania, barangay Sigang Airport, kag barangay Mandalagan nga ginatinguan na gid naton nga mahulat ang resulta sang aton nga pag-follow up nanungod sa pagsugod man no sa kung san-o. So Sir Rod, mag-greet ko dali kadali kasi malimtan siya balahaw. Si Sir Royce Pagunsan, focal person no sang ning barangay Pahanukoy kag ang ari man gali upod naton sa congressional gapamati gina sila wala permi kay nung Raymond hambal niya according sa iya kag ti amugid man ning aton nga permi nga
battle cry gid sa opisina. Dapat action agad, hindi na pagbalik-balik yung kagpagulato nang gapangaibulig sa office. Kay because kinapangitaan gid ideya inablang kis meron pag ginabla sa road experience nga kung hindi siya kwalipikado sa isa ka programa kay tungod may mga dokumento kita nga ginapasilidar ginatingwaan naton nga may opsyon. Okay, Ano? may plan B. Yes, O kag si Kongre galantaw gid mismo. Dola. Sir, Wow! to, sir. Galantaw ka, sir. Saludo kami sa imo. Sir, may to, Pag sir. ito gina sa imo, wala na kami boss na Yes. makitaan nga pareha sa imo. The best kagidya. Sana all si Congressman Greg Oh, Casataya. no. How I wish mo ng stigma ka lang na Yes. siling ni Ma'am Jovelyn Canoy. Nga, amo nang isugpon kung siling mo gina nga gusto nyo hindi na pagbalik-balikan, kung pwede Yes. mahimo subong, ma-address nyo gid right away. Kanami, no? Kanami isang proyekto ni Sir, ni Kong Greg sa taya nga ang Bacolod City General Hospital. Dib ko lang. Lapit na Mo lang. nagakaangay gid kag ti gusto ko kung ako ya personal ko na yang viewpoint nga ara lang gid siya kag padayunon lang gid katahom gid kag kun ini mangin isa ka ma-materialize gid man by God's grace kag ini sa dako nga benepisyo para sa pamuluyo sang Bacolod City. Yes. Kag kung pamisaron mo sa road, ini para sa iya, amo ni siya ang damgo sang kada Bacolod no. Oh, isa sa atin. Nga makadto na gid sa realidad. Tanan ta. Yes. Inablang, come to think of it, no, do years from now, may imagine talang, alam mo, hospital na kami diri sa Bacolod. Oo, kanami. Di pala hindog bulay mo ko kay ti Ah. ang pamatsyag mo bala nga kung parehas na gid kay Congressman Greg Casataya ang mga natungdan nga inablang ang pagtulok kumbaga very sa future inablang sa ulihim amuta sini kumbaga ang mga kiti gapati mako sa road nga ang mga actions ta subong i-reflect yaman ni ang matabo sa future mo kung anong mga desisyon ta subong kung nasakitan ka man sa buhong kag nag-move forward ka, but silingon sina, mangin positive gid ang future mo daw mo na bala sa road. Amo na ka namin, gita mo na nga even sa kanta nga sa una pa kay Kong Greg. Though, ina nga part ga emotional ko, bata sang driver, halin gid sa masa. Yes. Kanami, gibala nga masiling natin nga ma-address sa gid ang iba naton nga mga concerns because iyagid ini na agyan. Yes. Siling galing niya na sinoro, ay, Kong Greg, kaya gyapon niya. Ay, thank you, Salamat. Thank you, Salamat, good, ma'am. Salamat, ma'am. Oh, speaking of Kong Greg lang kami sa ang amon lang gid ya ini nga mga programa deserve ni sang mga Bacolod nun mabalaan sa road. Kag kung Yes. tanawon mo hindi tanan balay na blang makahibalo sa gilayon nahanungod nga kung mayara kung ara ka sa sitwasyon sa mga emerensya nablang hindi ka namin makapaminsar gid straight kung ano bala ang dapat Yes. buhaton pero that's why ang ini nga mga programa ginatutukan gid kag padayon gid nga ginatrabaho ni Congressman Greg Casataya nga sa pag-abot sang tion ang tagsa ka pa ni Malay may ara gid sang pangpian-pian nga hindi bala budlay man para sa ila nga pangitaon kung anong para sa buwas kag sa masunod pa kag di amo lang gid ni ang gusto nga ipalabot ni Kong Greg sa aton tanan nga kung ano man ang kabudlayan nga ginaagyan ta subong iya gid inagakabatsyagan kagakainsendihan. Amo na galing siling ni Ma'am Jovelyn Canoy, no, nga mas piliun ta paminsaron ang makaayo kag pagbulig sa aton isig kataw. Kanami, no? Katawa mga ako ganigin, ko do, medyo nangin emotional kong to be true to myself, na kasiling ko when this pandemic hit me the hardest, rock bottom on my career as a member of the media industry and freelance on-call talent, as an MC, singer, voice over talent, endorser. It was only Kong Greg, the only politician and Mamaita who voluntarily offered their help to me by giving me livelihood. Up to now, I'm still hosting the radio program of Kong Greg, and so I am so forever grateful to their gesture and thankful to our Lord God for the couple who were thinking about me, my present situation. So, manangasin ko, mabuhay kigid Kong Greg.
kudos ka nami. Ngayon na lang personally, ati, updanay kami sa una dugay na, mga 90s pa na kami updanay, ara lang gihapon ang natawag nga inang pag miniguhay niya bala nga kilala ka nga kabalo sa sitwasyon mo. So, ready siya magbulig sa imo. Daw inabalang daw, tadi rin ba, lera nga, narito ang mga palad ko. Amo na nga nanamian ko sang gesture nila nga duwa ni Mamay. I'm so thankful about it. Hindi ko na kinana-effect pang mga amo ng abutang. So, salamat, gid kong Greg. On my personal, view, salamat, gid ni madamo sa imo. Kagpadayon lang gid no? Ti ang doli, ito pa damo na. Nga pila na kalibo, matyagan mo. Though, rough estimates mo lang, be, overall, ka. Rough estimate, Kalapot ka mo, 6 kalibo? 10 kalibo, no? kung plus star na initanan, I think yes, mga 4, hindi gid ko kahamo pa, pero may ginapaabot kitabi mo nga banta lang masobra 3,000. Wow. Sa subunan ng a year ya Sir Rod ha. Oo. Subunan na yung a year. So kung i-add ya ang sang last year, madamo-damo gidi. Kag masinintang Dolly Tupad is a national project actually ng Dolly. Yes. Anywhere in the whole country katabo. Pero diriya bala sa Bacolod, diya daw ka-active lang sige-sige, padayon lang. Amo na galing take note ko pagid Sir Rod no. Atong idugang ko pagid ka kanina nga wala lang niya basta gina-follow up ni Kong Greg. Ang iya gid ni busy ni sa pagtrabaho, pangita pundo. Amugid mo nabalang kisado kakatulog pa niya yan si Congressman Greg Gasataya. Nga daw kadamo niya sa programa namon ha. All these years nga tingwa kita maghatag sing nagakaigong ang pagbulig. Aton nagid permi ginapaminsaran nga grabe ka lapad sang pagpanulok ni Congressman Greg Gasataya sa aspeto sang serbisyo publiko. Kaya kadamo sang areas nga mahimuan yung mga programa nga makambal kita nga based on experience niya, lang pabatsyag ko sa inyo nga isang una kung nangabudlay kami sa amo nga area, ipalabot namon sa inyo nga bulubudlay pero ginatinguan ko gid nga itapatan sa mga programa nga managakaigo para sa inyo. Wow, kanami no, katahom at hag. Nami nga ng permi kaya ako expression permi katahom. Laino to naman, be. Kanami. Anong mayo nga? Tahong ka. Padayon. Wala gid sing husto nga tinaga, no? Nga maka explain o kung ang maka-describe sa kung paglaragway sang nabatsyagan sang mga kakabuligan ni Congressman Greg Gasataya. So, amo to Sir Rod, padayon gid kagti kami ali lang gid kami diri nga magahatag sing suporta sa pagbulig pinaagi man sa mga programa ni Congressman Greg Gasataya nga padayon. Siling nga ni Sir Jonald, siling ni MC G. Wong. Oh, ara na gid nang athag nga may ospital na ta. Kataon na. So na may butsa sing ganun nga ti ara na gid, athag na gid. Yes. May ospital na kuno ang Bacolod sa palaabuton nga mga binulan. Yes. Kag muna permi ginambasa to ni Congressman Greg Gasataya. Instrumento lang gid siya sa paglabot sang sini nga mga realidad. Kiti sa tanan nga programa kag proyekto, grabe lang gid mga muyo wala si Kong Greg. As in wala ya kuno sila sa scholar nga gin-interview namo din ni Ma'am Jovelyn, chat scholar nambal na bala nga pagpasalamat tiya ginsabat sa ni Kong Greg nga ano ni siya kwarta ni sang inabalang hindi niya akon. Siya kanami namin niya pero sinisang scholar pero sir grabe ang efforts niya mo tungod sa imon nangin matuod kag nangin realidad ang reality ka ara gid sa balang tabo nga nangin matuod kag lipay-lipay gid sila nga scholar sila may budget pa sila nga daw ulo extra kiti minabaton sila may toolkit sila very thankful gid sila.
Sulit-suliton ko na. Oh. Ya, daw ilabla pa labot, gusto niya pa labot nga. Saan ka pa? Doon ka nami, bala. Katahom, gid. Hay, kadami lang gid kung amo lang ni bala ang kapositibo ang aton mga ginapaminsar sa pag move forward man Sir Rod sang serbisyo nga parese ni. Okay, Sir daw pusa na oras sa lingaw tadi. Ara na si Sir Ed de la Fuente. Aton lang tagaan bisang Action Henry, may pila pa ta ka minutos nga nabilin o wala na. Pabala lang kami kay Action Henry, maano lang kami kabalo kami mag-exit. Okay na? Okay, so time to go na ko na, sir. Wrap up ka lang mensahe mo sa tanan. Yes, sa liwat, sa pangalan ni Congressman Grega Sataya, gusto niya giti palabot sa aton tanan ang paghalong gid labi sa tanan, labaw sa tanan giti wala kita kabalo kung sano ini matapos, paghalong lang gid kag si Congressman Grega Sataya magapadayon sa pagtinguha kag pagtrabaho sa mga programa nga kabatsyagan yang kinahanglan naton kag diretso sa tagsa ka panimalay. Kagidugan ko lang ang hashtag nga programa para sa tawo, hashtag ibalik sa tawo, hashtag kampiyon nga serbisyo, hashtag serbisyong may puso, kag hashtag Congregasataya. Okay, so kami magpapaalam na muna sandali. Ang kasama ko po ay si Jonald Andrade. Kag ini si Rod Simon sa ngalan sa atong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo! Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action